para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man, agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack, samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsidera healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, Bombo Radyo Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga ga Pilipinas, may nga ga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga tagpalamati, Martes or yes, no? Martes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 3 kita sa bulan sang Enero tuig 2023. It's January 3, 2023. Balik na sa normalang tanan sa mga kabombo naton. So, may opisina na, may mga trabaho na, tapos na ang holiday sa mga kauturan ta, no? So, ano mga top stories of the day? Nga ito niyang tutukan sa subong iyang aga, para yun yung kaupod subong iyang aga, no? Bombo and Sindol Sorilla. So, anong aton iyang mga, sa mga kauturan naton, no? Ang aton iyang mga top stories of the day, nga aton iyang tutukan kag diskusyonan, no, sa subong diri sa aton iya nga palatuntunan. Subong sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo ga inulan diri sa aton sa may palibot sa syudad sang Bacolod. No, gaulan, no? Halin pa man kagabi, may mga areas diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga nagasaka ang tubig. Or la kabahin man, no, sa probinsya sa Negros Occidental, pila iya ka mga lugar. Aton iya nga diskusyonan ha sa subong iya nga aga. Kag subong man sa mga kauturan naton, mayra nga nasapuan nga bangkay didto iya sa may syudad sang Silay. No, isa ka persona tinasapuan na. Patay na, hibaron naton ang pinaka-latest update diri. Kag subong man, today, Martes, another oil price hike. Ginintrada, gid kita sa bulan sang Enero ba, no? Ginintrada, gid kita sa tuig. Nga, una pala nga simana, una nga Martes sa subong iyang bulan, sa subong nga tuig 2023, saka na
ang presyo sang gatong kag subong man balita ni gikan sa 10 sod ma-update man kita no sining haya ni Pope Benedict the 16th. Kadamo sa mga tao no ang nagadumdum gid sa iya. So sa riwat ha sa aton nga mga kauturan ini tanan ang aton iya nga diskusyonan. Dirigid lamang sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Subong iya nga aga, kamustahon nato ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Sigero nato na una nga hugnat sa balita sa patrol, madulong sa aton ni Bombo Cherry Grace Santelian. Kay gainulan gid kamusta drang inyo sa nga mga lugar diri sa mga syudad sa Bacolod. May mga areas dira nga kataas gid sa tubig baha. Feel free kay palabot diri sa aton iya nga palatuntunan. Pwede ka mo makamensahe diri sa aton while ongoing ang aton iya nga programa. Subong sa aton live kita sa aton iya nga luwas sa 630 kHz sa inyo dira tag sa ka mga radio dial. Di syempre makita nyo man kami sa Facebook live naton. So, pwede ka mo makahatag sa mensahe, no? You can send also sa mga videos dira nga kung nagkataas ang tubig sa inyo sa nga lugar. Sa mga major streets naton, unlike in man before, no? Like ang Bangga, Cory, Subong, sa mga nalabyan naton, doon mo yung pagtaas, jutay sa tubig. Pero unlike gidya sa tinalikdan sa ng usang una, bla, no? Nga, kaano gidya, magsigi-sige lang yung ulan, kataas gidya sa tubig, not so much, no? Hindi gid masyado, no? And kung mag-ulo-untat ning ulan, at masubside lang man ni, no? Pero basta yung mga lugar dira nga medyo taas gid ang tubig. So feel free ha nga ipalabot diri sa aton iyang paratuntunan, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo. Pwede ka mo ka send sang mensahe diri sa aton sa Facebook naton sa Bombo Radyo Bacolod or sa live chat naton, ma-comment ka mo sa comment section. Pwede gid. No, kahibaroon naton. Kag sa ipilaman ka ba sa probinsya sa Negros Occidental, kamusta ka mo subong yang aga? Maulanon man drag inyo sa nga tiyempo. Abi hatag pwede ka mo kapalabot diri sa inyo sa nga mensahe, no. Halin diri sa aton sa Bacolod, no. Padulong iya sa pila ka mga lugar sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, no. Sa mga banwa kag syudad diriya sa may probinsya sa Negros Occidental. Okay, sige, no? Of course, sa mga kauturan naton, diskusyonan taman karon ang nagapadayon naton iya nga promo diri sa Bombo Radyo 12 Panalo Part 221 promo naton. Syempre, may iga-deklarar gid nga milyonaryo. Okay? So, may iga-deklarar gid nga milyonaryo, no? Subong sa ikapito naton nga semana sa inyo sa nga paghulog sang mga entries, amo ning ginhambal naton, the more entries you send, the bigger chances of winning. Okay? Diskusyonan ta niya, pero subong anay tiyugon ta na nga aton niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, chikeron naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol, madulong sa aton subong yang aga ni Bombo Cherry Grace Santelian. Maulanon ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. So magwa kita sa aton tagsa ka mga panimalay. We have to be very careful. Kung nagamaneho ka, hinay-hinay lang kay kadanlog sang dalan. Kung makommute ka, dala ka gid payong, jacket, no? Importante gid kayo. Kabudlay, mabasa, maulanan, no? Kay trangkaso gid ang guwa. Na? Sige, chikeron tabi para may ideya ka mo sa sitwasyon diriya sa aton sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Cherry Grace Santelian. Bombo Cheng, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Botika maulanon gid asang aton nga aga subong adlaw, especially diri sa syudad asang Bacolod, Bomboan. So subong ari kita diri sa Barangay 4. So makit-an diri naton, Bomboan, nga may yara diri sang pagsaka asang tubig. Kay diri nga area sang Barangay 4 daan nya, Bomboan, do ka dululhugon gid bulaw. Diri gid jaya tipon ang mga tubig kung para daan sa mga babaw nga area, diri gid jaya
matipon ang tubig ti especially diri mayari diri nga ginakayo bala nga dalan bamboan ti ang drainage diri hindi pagid manami amo na nga do ka dugay pagid magtahaw-tahaw ining tubig diri sa dalan nun sang barangay 4. So Why pa makitaan diri na function mayo ang drainage kay ginakayo pa? yes, sakto gid bambo anti ang mga ari pa diri nga mga ano sa kalog ti amo paning inuga butang nila nga mga tamburong. Ti amo diri bumbuan kabudlay gid diri dang ano agyan bala nga dalan especially sa mga private cars nga nagapang shortcut kuntani diri para layo-layo man ko nga sa likaw-likaw man sa mabatsagan nga trapiko sa main road sa dalan na Lacson. Ti ang iban diri nga mga private cars ya ko nga traffic tama na gid kabug-atas ng traffic diri sila gaagi ti amo na nga diri man ginakayo nga mga dalan para hapos na agyan ko nga mag-agi ang mga private cars o ko ng mga taxi diri bamboan ti so far ang tiyempo diri ga pulo panalithi sa gihapon kag tama gid kadulom asang kalangitan ti makit-an man naton sa dalanon bala bamboan nga perti man kamingaw ang mga nagabiyahe nga mga salakyan bangod guro kaya abi sa mga drivers ti dutay pa lang bala ang mga pasahero kay syempre ga inulan pa man kag buwas pa man nga adlaw magasugod ang klase sang mga estudyante ti Enero 4 pa buwas ti amo ni ang pagsugod na sa nga balik eskwela na naman ang aton nga mga estudyante ti mayari pa ni mga mahingagaw man pauli kung ara sila sa nagbakasyon kadali sa gwa sa syudad sang Bacolod o kun ari man lang diri sa probinsya sang Negros Occidental. So kaina pag ni mga pila na ni kauras nga pagbubo bala Correct, sang correct. ulan sang kalangitan bamboan. Halin pa kagabi, no? Halin pa Yes, kagabi. bamboan. Oo. Oo, kagabi pa lang giti ang pagbatsyag naton o kung pag-eksperyensya naton sang mabaskog nga pagbubo sang ulan mga alas 2 sang kaagahon. Oo. So oo, dira gid na nga mga inuras ang pagbubo gid sang mabaskog nga ulan. So ara man ang presensya sa aton nga mga CDRMO para mag-check-yar especially sa mga suba kag sa mga flood prone area diri sa syudad sang Bacolod kay syempre check-yaron man na nila ang paggolpeada bala sang pagsaka sang tubig sa especially sa mga suba kag sa mga mayara sa nga mga panimalay sa palibot o kuna sa mga dasig bala nga sakaan sang tubig ti amo na gani sa mga pumuluyo bala naton nga kung hambalan na sila nga mag-evacuate kung kinanlanon gid ti mag-evacuate na gid kaya syempre hindi naton mapaktan ang mabaskog o kun makusog nga pagbubo sang ulan ti especially diri may nakit-an kita bamboan sa dalan nga may nadagdag nga gamay nga sangasang kahoy ti amo pa ginaaton nga panilagan kaya syempre kung mabaskog ang hangin ti hindi naton mapaktan kung sa aton mismo bala matupa ang ini nga kahoy ti ka mayo lang kung gamay lang kahoy ang madagdag sa aton kag masarangan lang naton sa aton binga mga salakyan o kunang sa mga motorsiklo pero amo na gani nga maghinay-hinay gid kita sa dalanon especially sa mga motorsiklo naton nga nagabiyahe miski ga inulan ti syempre maghinay gid kay tanto gid kadanlog sang aton nga dalanon subong adlaw kag sa mga mayara sang obra karon nga aga ako na mga alas 6 biti magdala gid kita sang mga kalo o kon mga payong kag raincoat be para man may proteksyon kita sa pagbubo sang ulan ang bamboan. Oo, balik na sa normal. Subong butang balon ti hindi na holiday. Petsa 3 inugbalik na ni sa trabaho, Bombocheng. Yes, gani bombo ati nga balik naman ang kayod sa aton nga mga empleyado kaya tapos na ang holiday season naton ti balik na naman kita sa normal, balik naman kita sa baka-baka sa pag-ubra akon pangita sa mga palangitan-an naton sa adlaw-adlaw. Ti especially bala bomboan sa paglibot-libot ako no pag-checkyer na akon sa palibot sang Libertad Public Market sa pag-agi na akon. Kaiwat gid siya bomboan sa nga Bombay. Wala gid kita may nakitaan sa Bombay, puros kamatis na lang makita naton. Kaya ang mga negosyante guro naton wala na lang bala nagkuha sa Bombay sila nga mga supplier kay kabalo man sila nga
hindi gid bakal subong ang ina nga panakot ang Bombay kay shadow gid tama gid ka mahal ti ang imagine ba lang 1 kilo sa Bombay nagadlagan sa 700 pesos. Ti mahal pa ang Bombay kaysa sa daily nga sweldo sa aton nga mga empleyado o Amo gid kon mga pumuluyo naton bomboan. Iway na lang. Ti daan bomboan ti ang muman ang pagsaka sa Bombay ti ang muman ga pagsaka sa nga petrolyo ko ng mga gatong naton bomboan ti ikatatlo na ini nga semana kung sa diin nagsunod-sunod ang pagsaka sa presyo sang kerosene kag gasolina. Ti ang pagsaka sang o kung subong nga adlaw gid magasugod ang pagsaka sang kada litro sang gasolina, diesel kag kerosene. So ang pagsaka sang kada litro sang gasolina is 2 pesos and 90 centavos. Bauti kadako gid ina samtang ang litro naman sang diesel magasaka sang 2 pesos and 10 centavos samtang ang pagsaka naman sang kerosene 3 pesos and 5 centavos. Buti kadako gid ina yang epekto sa Dako gid. pagsaka sang gatong naton bomboan ti Tiya makon ang mo. Oo. bomboan. Bombocheng nga, bal ka pa, makon mo, ang gasolina, almost 3 pesos. Gindugang yagid siya, sus nag-entrada. Gida mo na bilang ginambal naton nga, magpanubo ni sila, sinintemos, pero magpasaka, gani, kadako. Yes, at sakto gid bomboan magpasaka sila sentimos ipasunuron binila bi mga 3 kasi na semana. Tapos bawion lang nila sa isa ka adlaw nga pagsaka nga pesos gid ang pagsaka ti ano gid na bala kadako nga epekto kaya pagsaka daan sang gatong amo man ang pag asod-asod sang pagsaka sang iban man nga balaklon. Ti mayo man abalatan bala bomboan kung anong pagsaka sang gatong amo man ang pagsaka sang pagsang sweldo sa aton nga mga empleyado kung mga pumuluyo naton nga nagapangita sa mga palangitan-an especially nga kung magsaka ang mga gasolina, diesel or kerosene amo man ang pagsaka sang mga common o kung mga basic commodities naton. Ti especially bala mga everyday naton nga mga palangitan ano ko nang kinanglanon naton ti amo naman ni ang pagsaka bomboan. Ti mugid ang welcome sa aton sang tuig no. Nagsaka ang gatong bote ang ano naman ni ang gareklamo na naman ni aton mga drivers especially sa mga public utility jeepney naton pero ang man apektado manini ang may mga private cars naton kag mga motor siklo o kana mga drivers naton sa mga motorsiklo o kana tricycle especially bala nga ang pangalangitan-an bala nakabase sa pagsaka sang gatong ti syempre ang ano akabay pa nga mag-asadason nga semana maganubo naman ini gibombo ano kay kalaing gid sang epekto sang pagdako o kung pagtaas sang presyo sang gatong bomboan. Correct, Bombo Cheng, no? So, amo ni, another oil price hike sa mga kauturan ta. Kabay pa nga, hindi lang kita pag-iasod-asod sining 2023 kay gapang hakroy na kita nga daan sa presyo bala sa mga balaklon kay manti may amo ning ginakabig iya nga may domino effect gid ti kabay pa kay kada Martes man ang change niya sa next iya nga Tuesday madubo ang presyo sang gatong. Anyway, Bombo Cheng, subong nga aga ano no ang ano taga pulo panaliti na lang hindi man tanto nakakusog ang ulan. Hindi na tulutan to ka mapasko gid ang ulan bombo anti agapulo panalithin na lang ti kabay pa nga maguntat na ini para man magpakita na si Haring Adlaw karon dugay-dugay bombaan. Kabay pa, no? So, pero ekspektaron tas ni sa mga kauturan ta maulanon gid niya subong ya. Yes, dako gid ang tsansa bombaan nga mainulanon gid ang mabatsaga natin subong nga adlaw bombaan. Pero laka lang ang mga jeep, no? Amo ni Oo. basta gainulan. Yes, sakto gid bombaan ti nami gid guro tulog sa aton nga mga drivers man. Kag syempre ga-expectar man natin mga drivers nga dutay subong ang pasahero ti amo ginadaan basta ga inulan ti may nakitaan kita diri bomboan nga traditional jeepney sang alihis ti isa lang gid kabilog ang iyang pasahero ti Oo. ang mga drivers naton syempre manumdo na lang nga do ka
dutay subong sa nga pasahero kay gainulan na ti karon na lang ta biyahe kay syempre amo pagidadaan bambuan ang pagtaas sang presyo sang gasolina o kanang gatong bambuan ti amo man na ang pagtipid sa aton nga mga drivers kag pagsiguro man ingam paggagwa bala nila o kanang pagbiyahe nila mapuno ang ilang jeepney o kung nasa lakyan sang mga pasahero bambuan. Oo. Pero subong, damo paayhan ang mga yara sa terminal, Bombocheng. Kay kahapon, grabe, kadya pagdagsa sang tao. Kay inugbalik na nga daan today sa mga offices mo. Yes, Sa gani Bredco? bambuan ti checkero naton kung damo balaayhan tawo ang terminal subong kaya nakita naton bala kahapon bambuan ang sa Bredco Port gid especially sa Bredco Port perti gidya ka damo sang pasahero nga nagahingagaw pauli Yes. sa probinsya sang Panay. Bauti perti gid bambuan nya ti ang iba na alas 7 pa lang sang aga o kon kaagahon pa lang gani nagapila na ti gahingagaw man puli especially pero i-compare bala naton bambuan kahapon Oo. mas damo nagasakay sa Roro compare sa Oo. Fastcraft. Ti syempre Kay barato. ang Fastcraft daan kamahal gidya sang aplite kumpara sa Bredco. Ti ang iba naginpili gid nga ako naginpili gid nila yang nga magsakay sa Roro kumpara sa Fastcraft kay syempre kung Roro daan maka-save ka gidya aplite especially bala ko nga isa ka mo kapamilya Bomboche. magabiyahe. Medyo Di- pahinay-hinay lang sa imo nga kay Bombo Edward sa piloto. Takay ano ni gani sa mga kauturan naton o arao gina-play bala naton ang video sa Bredco sus gindagsa gidya kahapon. Mo kay ti ambal ta na gani inugbalik na nga daan today mo. Gani, bomboan, ti amo tong mga estudyante naton, mga empleyado, nga kag mga pamilya, ang nakit-an gid didto naton nga nagahingagaw pauli sa mga tagsa-tagsa nila ka mga puluyan. Kaya syempre, miski ano kain, tsak mayo lang gid gani, bomboan, manami ang tiyempo kahapon. Ti syempre, ti ara man didto ang presensya sa aton nga Coast Guard para tsikyaron ang safety sa mga tagsa-tagsa naton ka mga pumuluyo kag mga pasahero pauli sa ilang mga puluyan o kana pagtabok dito sa probinsya sang Panay Bambuan dito ginila gina-checkyar nga hindi bala mag-overload ang barko ti syempre mo ginang siguraduhon na sa aton nga mga Coast Guard nga hindi mapuno kon ma-overload sang pasahero ang isa ka barko. Kay syempre ka tama gid ka delikado kung ma-overloaded ini kay hindi naton mapaktan ang mga towards incident nga magatabo sa aton nga palibot bambuan. Inoras ang ano ni gani no perti gidya ka ang mga pasahero inoras gidya nga pilahay mo no. Yes, inuras gid bambuan kaya alas 7 to iba ng mga pasahero nakasakay to sila guro mga hapon ako na ugto na gid bambuan ti Oo. perte ang pilahay didto ang duga zigzaganay na lang kaning linya bambuan kay hindi na siya madala sa isa lang ka linya. Ti ang paglinya nila ga liko-liko bala ako naga zigzag para man makatipid o kon makasave sa pwesto kon ang lugar nga ilang pagapilahan ti aga kung ano ang pagdagsa sang mga salakyan amo man ang pagdagsa ako na sa mga pasahero amo man ang pagdagsa sa mga salakyan dito kay syempre kung nagasakay sa Roro ti pwede gidya makakarga o kon makabutang asang mga salakyan bambuan ti ang Oo. mga bakasyonista naton diri sa syudad sang Bacolod ang iba niya may dala sa mga service ti pauli o kon pakadto pa Karia need gid nila nga mag-Roro hindi gid sila makasakay sa Fastcraft kung may ginadalian sila bambuan. Hamakon mo ang pila alin di sa Roro niho hasta gidya sa diin ni Bombocheng hasta sa gate lapit na sa gate sang Bredco. Yes, bambuan no ti amo to ang ila pagid parking area puno gidya sang pasahero. Ti galiko-liko gidya bambuan niya ti perte gidya kadamo ya perte mapabata o kun mapatigulang Oo. malinya gidya bambuan ti ang iban nga mga senior citizen may upod nga mga pamilya ti alangan man nga unahon didto ang ini nga senior citizen kag ipabilin ang iya nga mga pamilya bambuan ti ang mga senior citizen naton magahulat lang sa kilid kag hulto
aton man ang iya nga mga pamilya man abomboan sa paglinya bomboan. Ti so far bomboan ari naman kita diriya sa southbound terminal. Oo. Ti may ara sige hapon bomboan sang mga pasahero nga nagahingagaw pa uli sa ilang nga mga panimalay o kun napuluyan bomboan kung diin man ni sila halin. Ti so far ang magahalin subong o kun magakadto naman o kun magahalin diri sa terminal is ang biyahe pakadto Sipalay bomboan. Pero hindi naman kita tanto kadamo ang mga pasahero diri subong bomboan sa terminal o kun sa southbound terminal bomboan. Kahapon gidya ang perting dagsa kay ti ambal tanan ganito today gidya ang mga inugbalik sang tanan. So kahapon grabe. So in fairness subong ate do medyo laka-laka naman lang gidya ang pasahero. Yes, laka na lang gid ang pasahero bomboan kag hindi man makit-an man diri naton nga hindi na puno ang mga service bus sa paghalin diri nila sa terminal ti ang liga ja makit-an gid naton nga ginapapuno gid ang service bus before ini maghalin sa terminal bomboan ti bare ba siguro karon masamtang nagabiyahe ining mga service bus ma-pick up na lang sila sang pasahero sa mga dalanon bomboan. Okay, no? So, amo niya, sa mga kauturan naton, ti ko yung mga mahingagaw pa today, ang kalabanan sa ni Bombo Cheng halin sa ilang mga hometown, mabalik sila diri sa Bacolod kay may trabaho, no? So, balik na sa normal. At dapat early pa kay ekspektaro naton ang dalano naton subong nga aga kay inugbalik sang tanan. Traffic gid ni. Yes, sakto gid bomboan aperte gini ang kabug-atan sa trapiko especially bala nga may yara man sa nga pag ulan ti makaepekto man ining ulan daan bomboan sa mabugat nga trapiko bomboan especially sa maya Bangga Cory sa paglabay man naton kaina didto mayara si nga pagsaka sa nga tubig ti amo man to nga syempre didto nga area daan damo man ang gaagi sa especially sa circumferential road nga ti didto gid maka stuck gid guro sa traffic ti sa mga pumuluyon naton especially sa mga empleyado naton kung nagadali bala sila pauli mas better nga mangin early pagid sila paghalin sa ilang puluyan kay especially ekspektaro na gid nila nga mabugat ang trapiko kag mainulanon gid ang pagbiyahe nila subong nga adlaw bomboan. Okay, sige, no? So, balikan ko lang ikaw, Bombo Cheng, no? Sa dugang mo pa nga mga balita nga madulong sa aton subong yang aga. So, salamat gid. Bomboan, balita gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grisa Dilian para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santilian sa dugang iyang balita gindulong sa aton subong sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong iyang aga diri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo report sa first edition sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So amo ning sitwasyon naton sa palibot sa syudad sa Bacolod maulanon gid ha nagaulan. May mga times nga gabubo, may mga times nga kanay-kanay. So, ekspektaron ni naton today, mainulan gid. So, pagwa naton sa aton tag sa iya ka mga panimalay, ready mo na rin ang jacket mo, payong mo, kay, hindi mo yung mapaktan. So, bong, amo man gid ni, basta December, January, matugnaw, kag baulano ng aton iya nga tiyempo. So, we have to be very careful. We have to be very extra careful. So kahapon grabe gid dyan, no, ang pagdagsa sa Breadco Port or sa mga buses, sa mga terminals naton diriya sa may syudad sa Bacolod kay manhambal ta na gani inugbalik na gid sang tanan ang trabaho today na. So that is why ang mga kauturan ta nga ang ining nagapila ni from nagapila ni sa Breadco Port, mapauli ni sila sa Iloilo or sa mga hometown Manila or iban sa trabaho nila. So amo man tong sitwasyon sa Iloilo, may makadto man diriya sa aton sa syudad iya sang Bacolod, no? So pareho gid ni sus grabe. Ting iban basiway nakahingagaw man. So tan-awon tabi today kun madamo pa ang mahingagaw kag kalabanan gidya garoro nga agaroro ti mahal-mahal sang fast craft una bes no ti kun pareho na isa ka mo ka pamilya una kung may dala ka nga salakyan syempre maroro ka gid iban even wala sa dala nga salakyan kun upod mo pamilya mo
Di para hindi ka madakaan, kundi maroro ka gidya so sa isang fast craft subong ka way gidya patawad mo ng presyo sa pagkamahal. Hindi mo man na sila mabasol kay nga di taas man ang presyo sang gatong even ang roro ha. Even ang roro ga medyo nagkataas-taas man ang presyo but not so much kung ikumparar mo gidya abi sa fast craft. No, kay nga tiga saka mga ran ang presyo sang gatong mo. No, hindi mo man ni magbabasol nga amo ni ang presyohan na nila kumparar mo sang mga nagliligad iya nga mga tuig. Kaya siyempre kinanglan gid nila iya magpasaka, no? Sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton. So amo ni nga aton iya nga sitwasyon sa aton iya nga mga tagparamati. So hibaloon na ang sitwasyon ni kahapon. Napakita sa inyo hibaloon naton today kung mga hingagaw pa kag ano gidya grabe gidya nga patience man sa mga kauturan te makon mo yang mapila ka alas 7 pa lang. Od na tuhan na, hindi ka pa imoya kasakay, kay imagine, black ka laba. No, sa amo gid ni basta holiday, kay iban, mga kauturan ta, nagbinakasyon gid, kay malawig-lawig ni nga break, no? Ang Christmas, ang New Year, no? Pet sa 30 sang Desyembre, ang adaan niya, holiday, dire-diretso na sa 31, no? 1, 2, makon mo malawig-lawig. So, nakapahuway gid ang tanan. Iba ng feeling nila. Amugin man na, no? Kung medyo malawig-lawig ang imo sa nga pahuway ang feeling mo do, law katalamat pa magbalik, no? Kahit ito ka nami lang niya gyapon nga magburo bakasyon. Pero syempre, balik na tas normal. Kinanglanta nga kinanglanta iya nga magtrabaho, no? Amo na ang pinaka-importante sa tanan na sa aton iya nga mga kabombo. Karon sa aton iya nga pagpanumbalik, chikeron ta naman ang sitwasyon naton sa palibot sa syudad sang Bacolod, especially sa Bredco naton, no? Kung kamusta nagdamong pasahero o nahawas gid man tong mga pasahero nga nagkaragab-ihan. Today may mahingagaw pa biyahe, dapat early pa para hindi ka malate again. Maski diri ka lang mahalin abi sa mga hometown mo diri sa Banwar, syudad diri sa Negros, pabalik ka sa Bacolod City, kinanglan subong kahimos ka na gid kag nagasakay ka na amat-amat kay maulo adlawan ka, medyo pagabot mo dire medyo ma-traffic or damo man pasahero. So kinanglan you have to be very early kid. Okay? Sige. 56 minutos na nakarigad sa oras nga sa 4 sa aga. Mapos kina mga kabiyanan for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan dugang pa iya nga balita aton iya nga diskusyonan. Dahil kida, stand by. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon. Okay, sige, balik na sa aton iyang aparatuntunan, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa mga tagpalamati naton, diskusyonan naton ang ining nagapadayon naton nga promo diri sa Bombo Radyo. Pero padayon pa nga ginapasanyog sang Bombo Radyo Philippines ang pagka number 1 kag most trusted nga radio network in the country pagi sa pagpatigayon sang Top Level Management Conference 2023 sa mismo lugar kung sa rin nagsugod sa syudad sang Iloilo. Ti agod mangin nagkakaigo sa karon nga panahon ng mga tikang, ining 5 kaadlaw nga strategic planning session ang pagapangunahan mismo sang President kag Chief Executive Officer nga si Miss Margaret Ruth C. Florete, kung sa rin ang network mismo ang naggasto sa activities kag wala sang ginapangayo nga bulig gikan sa mga politiko o kung sa ano paman nga pamaagi. Ti ginapadayaw gidiri iya mga kaberan, no? Sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo sang network ang ining panibag-o nga pasilidad kag logistics upgrade nga nagabalor 100 million pesos antes pa man ang pandemya o kung ining nag-strike abing COVID-19 pandemic nga amo ang nangin armas agod mapakusog pagid ang digital footprint sa pagtukod sining digital Bombo Radyo. Agod nga mas mangin o kung mas mapalapnag pa ining serbisyo sa mga kauturan naton nga nagaupod gid sa aton, no? Ilabi na sa nangin malala gid ang epekto sining COVID-19 pandemic. Sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo para sining mga maukod naton nga mga tagpalamati, no? Sang Bombo Radyo Philippines, makasalig kamo nga padayon nga igahatag sang network ang matudtuod nga serbisyo nga ginakinahanglan kag gusto sang aton iya nga mga audience, no? Ining strategic planning conference ang may tinutuyo nga makita ang mga nahimo na kag ipadayon ng mga best practices sa areas of operations. Tikadungan sa pagsanyog sang teknolohiya, ang Bombo Radyo Philippines kag Digital Bombo ang magapadayon man agud magamit ining nasambit iya nga mga development sa pagpalapnag pa sang serbisyo publiko. Ini ang inyo Bombo Radyo Philippines, the most trusted and number 1 radio network in the country. So, sa mga kauturan naton, kay sa ato rin mga kabombo ang Top Level Management Conference 2023 ang nakaschedule sa buwas nga adlaw, January 4, tubtob 7, 2023 sa St. Clement's Retreat House, La Paz, Iloilo City. Na alright, sige. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no, sa mga tagpalamati naton, sa mga kauturan naton, aton iya nga promo diri sa Bombo Radyo
ang nagapadayon lang, no? Ang ato niya nga promo, ang 1, 2, Panalo Part 21 promo naton diri iya sa Bombo Radyo. So, padayon lang kamo sa paghulog sang inyo siri nga mga entries. Kaya mo rin ginambal naton. The more entries you send, the bigger chances of winning. So, sa mga kabombo naton, no? Padayon sa gihapon, natapos ng Christmas, natapos ng New Year. Ang aton niya nga promo, 1, 2 Panalo padayon pa, kay nagahilapit naman ang aton iya nga grand draw. Okay? Kay Manti, masubra rin nga 6 million pesos mo ang igapanghatag naton nga cash siyahan pagi sa sining 1, 2 Panalo Part 21 promo naton. Kay mayara kita, syempre, sang kilalahon nga masunod iya nga milyonaryo. Basi ikaw na ina, kani magpasakop na. Paano? Tuman lang gidya kahapos. Okay? Sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, tuman lang gidya kahapos. Gusto mo pa maghingagaw sa pagpasakop sa aton iya nga promo diri sa Bombo Radyo? Pwede gid, hingagaw lang. Magbakal sining mga proof of purchase sa mga sponsors sa pinakamalapit iyang supermarkets, grocery stores, and sari-sari stores sa inyo sa nga lugar. Padayon kami ang nagabaton sa inyo sa mga entries. Yara na kita sa week 7. So, hulog lang, no, sa isulod sa white envelope ang required nga proof of purchase. Isulat sa guwaiya sang sobre, name, address, age, signature, contact number, pangalan sang proof of purchase, week number. No, week number 7 kita ha. Title sang promo, 1, 2 Panalo Part 21 ang Bombo Radyo at Star FM, care of Bombo Radyo Bacolod. So, siliuhan mo gid sa maayo, saraduan mo sa maayo ang envelope, agod hindi madula ang proof of purchase sa sulod sini, kag ihulog diri sa drop boxes sa Bombo Radyo Bacolod Station o kun sa mga drop-box centers naton na ginapanglawag man naton from time to time, no? Okay? So, ang daily winners naton, magabaton sang instant cash prizes and gift packs. Kung malawagan ang imo sa nga pangalan, hatagan ka namon iya sang 6 hours nga deadline. Kag ti dapat maklaim ini gidayon sa sulod lang gid sa anong ka oras. Kay kung hindi, amon pagawawion ang tanan iyang premyo kag magabunot liwat sa isa pa ka tagdaog bilang bulos sa wala iya maklaim nga premyo. Okay? So, ang announcement of winners naton, tinebaluan naton, final week ni siya sa week 7 naton, sa paghulog nyo sa mga entries nyo. So, ginalawag naton subong sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga tagpalamati may daily winners kita. So, syempre, ang tanan nga draw, of course, with the supervision sa aton iya nga FDA representative. So, mga non-winning entries, halin iya sa week 1, kag week 7, don't you worry, kay qualify din na sa grand draw para may chance nga magdaog sang 1 million pesos. Sani what? 6 million pesos cash siyahan ang total prizes nationwide. So, ang ato niya nga daily winners, again, magabaton sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Samtang ato niya nga grand draw, mayara sang 4 ka regional winners, ini magahalin sa NCR, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ang regional winners, makabaton sa 50,000 pesos. Samtang ato niya grand draw winner, syempre, tumataging-ting nga 1 million pesos cash. Ang grand draw, pati gayunon iya, lapit na lang ha, subong na ninyo January. So, it's January 21. Yes, you heard it right. January 21, 2023. So, syempre, kabayin sa mga proofs of purchase nga tipuno nyo para mahulog nyo, iniya for sure, especially sa Christmas, isang New Year, or even everyday. Manugbalik naman ang klaseng mga estudyante ari ay pwede gid ninyo magamit or mapabalon sa mga kabataan nyo everyday ning Ladies Choice Mayonnaise Mac Reunion now with my one and only love. So, gamitin mo nga proof of purchase, isa ka empty stand-up pouch, sachet or label of mayonnaise or ang sandwich spread.
isa naka-entry na. And syempre, ari pagid every morning, kapartner tagid ni Bombo Anthony, no? Every morning, parang mas alive pagid kita, mas nami ang bangon ta, mas kay man di syempre kaagahon, very challenging magbugtaw sa aton kaagahon, no? Pero kung mayara ka sang Nescafe, bangon na with Nescafe. Proof of purchase 2 of empty sachets of the following sitting Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27 grams. Okay? So, biyaraman, 1 empty sachet isang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack o kon Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Pwede pagid, himo ni entry ang 3 ka Nescafe Empty Stick packs of Nescafe Classic 2 grams. Okay? So, kabahin na sa mga proofs of purchase naton. Padala nyo diri sa ato nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo naton. Araw-araw, balde-baldeng pa-premyo na. May cash siyahan pa. So, gani maghulog na kamo sa inyo sa mga entries kay, again, the more. Ang aton diriya, ang sekreto diri nga paano ka man gid iya magdaog no sa mga kabombo naton sa aton mga kauturan. The more entries you send, the more chances of winning. So, muna gid na. Kung syempre, kung madamo ka sang mga entries nga ginahulog, dako gid na iya ang imo sa nga tsansa sa pagdaog, no? So, hulog lang ha sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Malay mo, entrada ya sang tuig 2023 ya. Ikaw ya ang ikaw ya ang mangin milyonaryo, debla? Sa pangabuhi ya papisan-pisan lang ni. Why na sang instant nga mga bagay ni? There's no such thing as instant or unless kun majakpatan ka gid nga nag-milyonaryo ka. Pero tanan sa aton, kung hambal ganin nila, kung gusto mo yung magsulusulhay ka, at itrabahuan mo. Tiyan mo man kung gusto mo mangin milyonaryo, dre sa aton nga promo, kung ihulog ka sa mga entries, damuon mo entries mo. Kay kung madamo kaya sang entries, syempre, ang imo chance nga mangin milyonaryo, nga magbunutan imo entry, agud nga mangin milyonaryo, dako man. No? So, why kagidya sang perdihon dre. Balikan nato ng patrol si Bombo Cherry Grace Santillan sa dugang pang balita madulong sa aton subong iyang aga. Dugang nato niya sitwasyon, kamusta ang bread ko, nagdamo pagyapon tawo or medyo nagkanay-kanay na sa subong iyang aga. And sa dugang pa nga mga report si Bombo Cheng sa pihak nga linya. Bombo Cheng, please go ahead. Yes, Bomboan, live kita diri subong sa Breadco Port kung sa diin makitaan diri naton. O sa pagsulod pa lang gid naton, Bomboan, madamo na gid ang nagapila para magkuha sang ticket. Labi na gid ang mga private cars, taxis, kag mga tricycle, Bomboan. Hasta pagid gali today? Yes, Bomboan, perti to kalawig sa linya, pero diri sa pasahero hindi naton makitaan gid ko nga madamo gid bala ang pasahero, pero kaya syempre nagainulan ang pagtumpok sa gatumpok-tumpok ang mga pasahero sa ticketing area sa nga Breadco o na pagkuha sang ticket sa pagbayad man sa ilang mga plete diri sa Breadco, Bomboan, o sa may cashier diri nila. So, pero Bomboan ang iba na miski amo ni ang pagbuubo pagid sang pagbaskog sang ulan, mayara gid sa gihapon nga mga pasahero naton nga nagahigagaw pauli ako natabok man sa Iloilo, Bomboan. Ang iba dito nga nagasakay sa tricycle, ginpili na lang nila, Bomboan, nga manaog sa tricycle kay do kabudlay gid makalusot dito sa sa may kuhaan ticket pasulod. Nanaog na lang sila kagang iba nakapayong, ang iba nagasulay na lang gid sa ulan para hindi man sila matamaan linyahanay diri sa may Breadco nga ako na sa pagsakay sang Roro, Bomboan. So especially subong bala nagabaskog. Nagkusog naman ang ulan? Yes, Bomboan. Nagkusog na naman pero, ang pagbubuos ng ulan. Pasulod ka mo ni no? Subong, pasulod ka mo?
So, Bamboan, subong kami Sulod ka na? sa may, sa may parking area Okay. nila, ayon. Oo, So, sa atubang sa Coast Guard Substation, Bacolod, Sus ka kusog Bamboan. ni gali sang ulan ho, no? Gani. Abi tagani bala Bombocheng magkanay-kanay na ning pasahero kay manti dagsa gidjaya kahapon mo galing iba niya way pakahingagaw pa uli. Wala, pagid Bamboan, di Oo. base ang iban balaari na di kagapon. Gani Pero man. na kakapoy guro sang pilay, kag nakitaan man nila kung ano ang pagdugok sa mga pasahero, isubong na lang kung tani nga aga sila na mahingagaw pa uli. Pero wala nato na lantawan o kung wala naton gin lauman nga magbuubo ang makusog nga ulan subong nga aga Bamboan. Ti amo ni ri ang makitaan diri naton sa unahan ang mga pasahero nagapasilong na lang gid sa kilid Bamboan para man syempre maprotektahan man sila sa pagbubo sang ulan. Pero compare subong Bamboan, medyo nagkanay-kanay naman ang pasahero compare kahapon. Pero padayon dito sa gihapon ang pagsulod sang aton mga pasahero diri sa Bredco Bamboan. Ti ang iban makitaan diri naton nga kadalagko pagida sa mga bag nga ginapang bitbit. Oo. Ti nga gaw gid pa uli Bamboan kay ang iban may trabaho, ang iba naman nga estudyante may eskwela kon may klase pagid buwas adlaw. Oo, so sige lang hula-hulaw. Pwede ta sila dira mapanaugan, but anyway, Bombocheng sa imo anay nga mga balita subong iyang aga. So, Bamboan, kagabi may sing duwa kasunog sa nagalain-laing nga barangay diri sa syudad sang Bacolod. So, ang isa Bamboan nagluntad ini sa may barangay Granada sa may Glendale Subdivision Barangay Granada diri sa syudad sang Bacolod. So, ang iningang tag-iya sang balay is isa lang gid siya nagapuyo sa iyang panimalay. So, ini senior citizen na. 75 years old na, kagin kilala nga si Juna Peña, 75 years old. So ang sunog ako gini sa iyang puluyan Bamboan is ang nagkalasunog ang mga gamit niya sa sulod sang iyang panimalay o na puluyan. Kaglaban nga nasunog Bamboan is ang mga libro niya. Kay madamo siya libro sa iyang sulod nga balay. So ang posibilidad nga gintunaan na sang sunog is posibilidad ang kandila. Kay dito nga time o kon kagabi sa ilang subdivision no sa barangay nag-brown out. Nagpasiga ini siya sang kandila. So wala na guro niya nakitaan bala Bamboan o kon may nakuha na kon may na labutan ay ning kalayo sang mga gamit niya sa balay. So amo na nga nasunog ang nakatagwa ini siya sa iyang balay. So ang ining senior citizen nagtaas ang iyang BP o kana blood pressure, pero maayo lang gid Bamboan nga wala man ini siya sang injury sa iyang lawas. So Bamboan amo pa ginaas padayon sa ibalikan pato karon sang mga Bureau of Fire Protection naton kagaianhan ginila investigaran kung ano gid ang gintunaan sang sunog, pero may posibilidad nga ining kandila ang ginsuguran sang sunog Bamboan. Samtang Bamboan ang sa may barangay 10 naman niya, so partially damaged lamang ini ang isa ka balay nga tag-iyahan ni Leticia Garcia. So late reported na ini sa Bureau of Fire Protection kay man sila dayon Bamboan na tap na ini dayon nila nga kalayo sa ilang sulod nga balay Bamboan. So ini nga balay single story ako na hindi man ini siya babaw dalom nga puluyan Bamboan. So ang estimated damage mga 500 pesos Bamboan sa ini nga nagluntad nga sunog sa barangay 10 Bamboan. Baw. Amo ni kinambal tabla Bombocheng no. Maulano na nga to diya nga tiyempo, pero ang sunog kasang tinalikdan pagidyo entrada man niya dito sa Carlota, debla. Subong diri sa aton sa Bacolod. So we have to be very careful, hindi gidaya magsalig kung mabugnaw tiyempo ta, hindi ka masunugan. Yes, so sakto gid Bamboan, especially bala kung gabasko gang ulan ang pag brown out
ti ano gini ang pag brownout man subong nga ano ti secure ron gid bala naton babuan nga kung magsindi kita, especially kung ginagamit naton ang kandila, i-secure gid naton nga wala may malabot nga madasig ka unon sa nga kalayo ang aton nga nasindihan nga kandila babuan, especially nga kung mag ano ta bala kandila, mas better gid kung i-ano naton siya sa balas. Ibutang siya naton sa glass nga baso, then butangan naton balas, then dira itungtong ang kandila kay para ma-secure man naton nga makatindog ini kay hindi matumba ang kandila kag makalabot sang mga kurtina. Dabi kon mga papel sa puluyan o kung sa sulod naton sang panimalay naton bomboan. Amo gani man. So ano gid ha, we have to be very careful gid no. Ang balay naton kung ano naman lang, kung way tawo, yat isigurado na naka-unplug ang mga kusina, tatuwa ito sang pwedeng tunaan iya sang kalayo. No? Anyway, sige pagidya ang buubo sang ulan, Bombocheng? Yes, bomboan. Sige, sa gihapon diri ang pagbubo sang ulan. May nakitaan man kita diri bomboan nga traditional jeepney. Gindulong na lang gid siguro ang mga pasahero kay Oo. base ang average ang iyang mga pasahero is padulong man diri sa Bredco. Gindulong na lang niya bomboan kay bangod man sa mabaskog nga pagbubo sang ulan diri sa syudad sang Bacolod, especially diri sa Bredco area bomboan. Ti mga lain-lain man nga mga pasahero ti ginadulong na lang gid siguro niya bomboan para man nga hindi matam-an na basa ang mga pasahero sang pagbuubo sang ulan na bomboan. So, amo ni ha, sa mga pasahero, kung plano nyo pa magpa-Bredco, dapat early ka pa kay mas damo pasahero, subong ho. Ang Roro, abi Bombocheng, although do ka every hour may trip na sila, pero kung wala man gid sila sang karga nga mga salakyan, do medyo ga delay na gani ginapapuno gid na nila salakyan. Second priority na lang na nila ang mga pasahero. Yes, sakto gid bomboan kay ang iba niya nga mga pasahero ya makasakay man lang sang fast craft, ti ang Bredco ya nagakarga ayoko ng Roro, nagakarga gid ini sila ya sa mga salakyan bi o kon mga truck bomboan para magtabok man sa probinsya sang Panay bomboan. So padayon sa gihapon diri ang padulong sa mga pasahero ti mapa-private cars man o kon mga motorsiklo o tricycle o kon mga jeepney man bomboan nagapadayon sa gihapon diri kagang iba nagaamat-amat naman sulod sa Roro bomboan. Ang iba niya, ang fast craft, alas 6 pa sila masugod sang trip nila. Yes, alas 6 pa na sila bomboan, mga 6:15 nagasugod ini sila sang biyahe nila sa patabok man sa Iloilo bomboan. Pero sa subong nga tiyempo, ang mga salakyan nga masakay sa Roro, damo na da. Yes, bomboan, Wow. nagapila na di subong, Oo. ti gaamat-amat na sila pasulod man sa Roro, ti subong nagapila gid diri bomboan ti ang mga laban-laban ini nga may dala nga mga private cars, mga pamilya gid ni. Oo. Kaya Iba syempre, nagkalaagahan, naguro pila. Dira kay kahapon, puwerte, pagidya ang kadamuon mo. gani bomboan ti ang iban guro naga-expectar man bala nga madutay na lang gid ang mga pasahero ti subong padayon aga pagani bomboan ari na di sila padayon gid sa gihapon ang pag-apila kag pag-abot sang mga pasahero diri ti so far bomboan ari di sila sa gihapon pero ang pagbuo sang ulan ara man sa gihapon bomboan. Oo. Gabi no ubo gyapon kay ang rainfall warning nga ginapagwa iya sang pag-asa, ang intensity ga range ni diri sa aton apektadong Negros Occidental, Guimaras, southern portion of Iloilo, southern portion of Antique, 2.5 to 7.5 liters per square meter. To at times of 7.5, medyo makusog-kusog man gid, mayara gid. So that is why nga maulanon gid, no? So amo ni moderate to heavy ang aton iya nga rainfall. That is why halin pa ka mayo lang gani Bombocheng, no? At least in fairness subong ang mga drainages ta diri sa Lacson duway naman magsaka ang tubig kaysa mga nagliligad na notice naton kung sige-siging pagbubo sang ulan masaka gid na yang volume gid yang tubig. In fairness no, naga-work naman gid ang aton yang nga drainage system.
Yes, sakto gid bamboan ti makit-an gid naton ang epekto sa mga program sa aton nga syudad kag sang gobyerno nga nagkanay-kanay manggid ang pag-atsak o kon pagtaas ang tubig sa mga main road, especially sa mga main roads kay epektibo man bamboan na ang mga drainage program nila kag nakit-an gid naton nga hindi na gid matam-an ang pagbaha diri sa Oo. syudad sang Bacolod, pero ang mga flood prone area gid bala nga mga tagsa-tagsa ka barangay, especially sa mga malapit sa baybay, mga suba, di magahalong gid kita kag gid kita observe gid kita sa pagsaka sa nga tubig kag kung gid bala kung need gid nga mag-evacuate, di mapati na lang gid kita sa CDRMO naton nga mag-evacuate na lang bamboan kay syempre mas mayo gid Oo. nga mangina safe kita sa aton nga mga puloy ko na syempre especially sa maywara sa mga kabataan ti mas mayo gid nga mas early ang pag-evacuate naton kaysa sa nga mag-alang-alangon kita bala sa pag-evacuate sa pagsaka sang tubig kay di naton mapaktan daan kisa kadasig lang gid magsaka sa nga tubig o kun ang pagbaha sa aton nga mga tagsa-tagsa ka lugar, especially sa mga naga-experience gid bala sang pagbaha miski mahinay ang pag-ulan o kun pagbubo Oo. sang ulan bamboan. In fairness, kay ina, pagtiyog mo, sa Bangga Kore, kay ti, sang una, pero ti magini magsaka ang tubig dira, pero not so much na subong. Kag ang lugar lang kay ina nga masaka ang taas ng tubig dira sa Barangay 4 sa ginakayo nga dalan sa Interior Street naman. Yes, bamboan mo lagi na ang pagsaka sang tubig ako na sa base sa aton nga paglibot-libot sa patrol. Didto lang gid sa Barangay 4 ang nakitaan naton nga pagsaka sang tubig kag sa didto sa Cory, pero hindi magitamaan bamboan ti mga lapaw lang sa aton nga mga tiil o kon mga 6 inches o kon na 6 to 12 inches ang pagsaka sang tubig bamboan. Oo, pero Bombo Cheng, kundi dira ka sa bread ko, ang mga nagapila, dira bala sa mga pasahero, may mga nagapila na gid man subong? Yes, may ara na gid bamboan, may nagapila na gid nga mga pasahero, pero dito na gid sila bala bamboan nagapila sa may ticketing area nga ato ba Oo. kay di ba may mga space pa manada Yes. kag may ara naman nga mga pasilungan didto sila Didto danay sila. nagatumpok bamboan. Oh, kuan gid dyan, no? In fairness, ano gid yan, no? Damo pag gid gali mabiyahe today, why pag gid dyan na naurot kahapon. Yes, bamboan ti hingagaw man, especially diri sa mga estudyante man bala naton bamboan. Hingagaw man sila pauli sila nga puluyan kay syempre balik eskwela na buwas nga adlaw. Oo, all right. Sige So, Bombo Cheng, salamat gid. Bamboan na live diri sa Bredco Port, ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Antillan sa dugang iyang report gindron sa aton subong yang aga. Ginpa-check nato ng bread ko. Although hindi si Bombo Cheng maka-arangkada gid nga makita to gidto sa sulod kay gainulan gid ya subong. Di ba earlier not so much gid. No, pero subong nga mga tinion, gabubo na ang ulan, medyo makusog-kusog na siya. No, so sa mga kauturan naton, kung ano ni gani, ang kung kinahanglan mo magpa-bread ko, early ka pagid siya, kay base karon mas magdamo pagid, no, ang pasahero. Okay? So, kay subong pa lang niya, sa nakita dito sang patrol ni Bombo Cheng nga nag-report live sa may bread ko, maramo na nagapila. So, kung gusto mo magsakay kaabi sa Roro, kay for sure, ang iban kay kahapon gidya, puwerte gidya mo, laba-laba gidya, ang pila, kay ti inugbalik na gidman, kaya bata na today, mabalik na sa normal ang tanan, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton iyang mga kabombo. So, damo-damo gito ya kahapon, pero hambal ko na gani, abi ko, kahapon nang gidyang damo-damo, gali subong aga pa, madamo man to gyapon mga pasahero sa bread ko, ay gidyang kakahubas, kaya basta iban, especially ang mga nagadala bala sa lakyan, kung why sila nakahingagaw kahapon, kay isa pagkadamo gid, today that's why nga nagapila na to aga pa, no, amo gid ni, basta holiday, after sang holiday, or manugbalik sa mga trabaho, madamo na sa mga kauturan ta ang pasahero, gid mayo na ganing bread ko, subong may nanagamin na nun.
Susang una, siguro nag-New Year's resolution maning bread ko ay, no? Sa una, pong po Anthony, sang 2022, nagligad tuig. Hindi ka na kasulod mo, pero ning patrol makuha da report, hindi kasulod. Kinanglan mo maglisensya pato sa hari-hari nila. Di kung din pato yung hari-hari, nga kinanglan may event, may checkeron ka. O ay na iya, hindi ka kasulod. Di mayon, mas na mayo man, nag-improve man, nag-New Year's resolution man sila. Nga makasulod na dra ang media, makasulod ng bombo, no? Kaysa una, budlay, gid. Kita syempre, in the name of public service, sa mga amuning nga mga, talatapan, or pareho ni support ni, you have to understand also, kay kita yung tinutuyo, dra magbulig mo nang impormal sa mga pumuluyo, ma-check ang sitwasyon, ano dra yung sitwasyon, so, give and take relationship, kay ginabuligan man ka mo, dira. Mayo na subong, mayo na nga New Year's resolution, di ba? Kung bagong tuig sa mga kauturan natin, halin pa na sang gamay ta, elementary pa lang ta, pagbalik ta ni subong, for sure may mga assignment ng mga kabataan, what is your New Year's resolution? Meaning, kung mayara ka sa bag-uhon, or mayara ka sang gusto, mayara ka sang himuon, ano ni subong nga tuig? Mayo na nga nag-New Year's resolution ang bread ko. Ay pwede na tadira kasulod. No? So, amo ning sitwasyon, subong. No? Sa aton nga mga kauturan, kay sa aton iya nga mga kabombo, madamo gidya iya mga kabiran sa mga pasahero sa gihapon. No? So, kung gusto naton, nga early lang gid kita kadto, makapila ka, kay hindi guarantee nga aga ka pa, makasakay ka dayon, kay mas madamo pagidto ang nagtemprano pa. No, nag-enjoy kita doon sa holiday, pero much stress lang kita jutay kung nagabiyahe kita. So, ang tips dira, let's say for example, inugbalik abi subong a day or 2 days before, balik ka na yung daan niya, para nga hindi ka na budlayan. No? Pero kung may patience ka man lang iya sa imo siniabi nga pagpila, no? Way man nasang problema. Pila medyo hulat-hulat lang gid no? Amo na. So kung amo ni nga aton iya nga sitwasyon dere, for sure is Iloilo amo man ang ila to nga sitwasyon man, no? Ang Iloilo galing tikidira sa aton sa bread ko lang kita na, no? May banago man kita. Mayara man to nga nagabiyahe, no? Pero sa Iloilo ang sa city, Fastcraft, ang sa Dumangas, amo naman na iya ang sa Roro. No? So, roll on, roll off. Ti, kalabanan ka, avail gid na iya, Roro gid siya. Kaya balta na gani, sus ka mahal gid iya sang pamasahe. Subong, balta hindi mo na mabaso lang mga yara sa Fastcraft, no? Management nila. Kaya ang gatong ho, baw, subong pag nga 2023 ho. Ga imbukada pa lang ta, nag-take effect na ang pagsaka sang presyo sang gatong. No, imbukada lang sang tuig una nga Martes, kay kada Martes na mo ikatatlo na ni nga asod-asod nga semana, di maimaginable nga almost 3 pesos sa gasolina, 2 pesos sa diesel, piso gidya basta yung mag-price hike. Pero kung mag-rollback gani, notice nyo bala, sinintimos, haluson, pero hanusan ka sang price hike, sus, hindi ka kamulot-mut, daog gid sila yagyapon niya no? This is not only happening sa aton niya sa pungsod Pilipinas, but worldwide ni. Imaginable, mo na lang niyang Bombay do, pero pang ginansya nila subong sa Bombay nga daan, ho? Mayara nga daan nga mga kabintahuso, gidblaya nga mga traders, mga nagabligya, mga suppliers, kaya nga, way man sa scarcity, kaya kadamo man ako ng mga Bombay, abi ang gobyerno, tayo iparade nyo ng mga bodega, be? Mo di blang kalamay, nagliga, mo na sa pagkamahal-mahal, kay way gidya hostisya. Nagambal ang Department of Agriculture nga antes ang New Year, panubuan pero susdiinda. Pagbakal mo sang New Year, ang ultimo amo ni kadjutayo, 12 pesos, so susnano na lang gidya, tag 700 ang kilo. No? Hindi mapatawa, diba nato yung mga kautulan, hindi na lang kuya magbumbay, Kaya namin gidya sa mga linuto, bla mabumbay ka gidya, no? Pampakumot, pampa-condiment mo, Tagalog pa, pampalasa, bla, pampasabor. Imaginable. Although, iban niya nga mga panakot, why man? Amo na kung kisang problema, driya sa aton sa Pilipinas, no? May mga nagapamintaha, gidya sa sitwasyon. Dapat siya, may will, gidya, political will, dapat na ang gobyerno, ta firm gidya sa mga amuni kay,
ginansyahan na lang kita nga din siyahan, mayara gid sa mamintaha sa sitwasyon. Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Okay, ari na sila. Okay, Bombo Lindsay, welcome and good morning! Yes, nagsumalangay kita, Bomboan. Maayong Okay. aga sa liwat, Bomboan. Sige, mayong aga, gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ang sitwasyon namon subong ya Bombo Lindsay diri sa Bacolod, jaga inulan gidya halin kagabi tubtub subong ang mga tinion. Pero maayo man kay not so much na ang pagsaka sang tubig, no? Naga-work na gid man ang drainage system. Ang mga areas ang unang kung sige-siging ulan kasaka ang tubig na hindi na masyado subong, no? Pero kahapon pa lang bala sa piyak nga bahin Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang sitwasyon sa amon sa nga Bredco Port sus sa pagkadamo-damo gidiya sang pasahero January 2, no? Damo-damo gidya iba nagkalahapunan, nagkalagabihan hasta subong gin-check namon nagkalaagahan pagidya Bombo Lindsay kay abi namon gani nakahingagaw na gid sila ya kahapon hasta kagabiya iban may nagkanto pa sa Bredco subong madamo pa sa nagapila mga salakyan kag mangin ang mga pasahero. Amo ning sitwasyon kay mabalik na dira sa Iloilo kay manti inugbalik naman gid ya sang tanan subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Linibogid ka mga pagwa no sa Bacolod halin kahapon ti hasta subong iya nga aga ang yara pa kalabanan ang gina-avail diri nila Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang rorogid. Kaya man syempre, ang kunupod mo imo pamilya maroro kagadi especially kung may salakyan ka. Even wala salakyan ka, very zero, mas bulubahado abi kumparar sa pamasahe sa Fastcraft. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, ate nangin malino man ang pagsugata sa bagong tuig diri sa may syudad sa Bacolod sa suno sa pamunuan sa Bacolod City Police Office kay sa interview namon diri sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office, wala sang reported nga dalagko nga mga insidente kadungan sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Minimal lang gid ang mga insidente nga na-record kangay lang sang reported nga mga napaso sang palupok sa area abi sang Police Station 3. No, mulang kita mga wala gid masyado no nagnubo man ang crime incident sa syudad sa Bacolod subong nga tuig kag or rather sang 2022 kag ginalauman nga mapadayon sa 2023. So amo ni so far mga balita namo ng mga gasoline stations gin-check man namo na aga pa ati ara gid syempre nag-take effect na diri ang pagsaka naman sa presyo sang gatong nga dugang naman sang almost 3 pesos kay 2 pesos and 19 centavos per liter ang gidugang sa gasolina, 2 pesos and 10 centavos ang gidugang sa diesel, kag 3 pesos and 5 centavos naman ang gindugang iya sa kerosene. So ara na nag-change price naman diri ang amon iya nga mga gasoline stations. Amon ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Mayong aga Bombo Lindsay, kag mayong aga man sa ton nga mga Bombo Radio sister station diri sa Western Visayas. Mga balita naton diri sa syudad sang Rojas, probinsya sang Capiz sa amon nga panyempo diri medyo magonggong kag may pagpanaliti atong mga na-report nga agin pang baha sang bagong tuig. So latest reports aton nga PDR mo nagpang subside naman. Sa lamig gawa ang amon nga kuandrio ang ampak sang hangin, no? Dapya yara sa 25 degrees Celsius ang temperatura. Ang amon diri nga pahugpaan sa Rojas City Airport balik normal operation naman pero manilang may delay lang sa ilang pag-land kag take off sa amon nga mga eroplano kapon do sa hapon sa pagcheckar ta supposedly ang ilang take off or ang ilang landing is alauna to alas 2 sa hapon pero na-delay sang isa ka oras. So diri medyo maidid abi ang security gina-checkar gid ang maintenance kag ang sistema sang ilang aircraft. Rason sang pagka-delay no diri sa Rojas City Airport. Samtang sa record naman sa amon nga Capiz Provincial Health Office
nadugangan pagid sang 4 ang mga firecracker related injuries namon kahapon nga adlaw. So may SAM na kami ka nalupan diri sa probinsya sang Capiz. Isa gani diri ang nautdan gid sang Kumalinging. Atong hubog nga lalaki nga nagpalupok to sang whistle bomb, ulihin niya ginboyan ang whistle bomb ay ti malapit to sa iyang kamot, nautod gid to ang iyang Kumalinging. Pero sa amon nga record ya diri sa Bombo Rojas may napulo ya ka nalupana, no? Ang isa wala pa tong update to sa Capiz Provincial Health Office. Ang isa to kasam katuig nga bata nga lalaki sa Banwas sang Hamindan nga nagpulot to sang wala maglupok nga 5-star sa likod sang ilang nga balay. Iti pagpulot to sang lalaki, sang bata nga lalaki naglupok kaya sa iyang kamot nga nagangkon to sang paso sa itsura kag sa iyang kamot. Samtang sa record sa amon nga Capiz Provincial Health of Provincial Police Station amon diri sa Capiz PPO nga wala sang may mga insidente or dalagkuan nga untoward incidents nga ginrespondihan ang amon nga mga kapulisan. So generally peaceful ang amon diri nga pagsaulog sa nga bagong tuig ug unsang holiday season since Pasko tubtob subong Enero 3, no, tuig 2023. May na-confiscate lang amon nga mga kapulisan kapin 300 plus to nga mga illegal nga mga palupok. So mga oversized mga palupok, mga overweight, kagang iban nagabaligya sa hindi designated nga area sang amon nga Bureau of Fire Protection kag sang amon nga kapulisan sang palupok. May na-confiscate man kami nga mga buga nga yara sa 282. Pero sige gapon sa kita madamo sa gapon sa mga kabataan mostly nga nagapinalupok sang buga. Pero at least sa amon nga kapulisan generally peaceful kag matawhay man ang pagsaulog namon pag-welcome sa tuig 2023. Kasubong man sa Bureau of Fire Protection, wala man kami sang may nabalhag nga sunog kaangot sining pagpinalupok diri sa amon nga syudad kag probinsya sang Capiz. Sa mga police report namon diri o nabudlayan ning amon nga Dumalag Municipal Police Station sa pag-imbestigar sa ning kamatayon sa 80 anyos nga tigulang nga babayi nga nasapwan nga dugoon dito sulod sang ilang puluyan sa Barangay Santa Carmen, Banuasan, Dumalag. Na kay ang iya tong apo magabisita tong tani sa mga biktima, dala ang regalo sang bagong tuig at linon mo ni kay ginpataya sa sa postmortem examination. Brutal nga sa isang pagpatay, ginbuno sa kilikili nga wala, sa tuo pagid nga kilikili ginbuno, tapos gin laslas ang iyang liog, ginluthang pagid sang didose sa iyang tiil kag sa hita. Ay ti wala man to sang patimaan nga gin himuslan ang tigulang, wala man gin kawatan, tinabudlayan ning amon nga Dumalag Municipal Police Station kag padayon pa ni nga gina-imbestigaran. Mura so far, mga balita ta diri sa Rojas City, Capiz, balik sa imo Bombo Lency. Madamo gid nga salamat, Bombo Reynate, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lency, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. IT next week, maumpisada na, Bombo Lency, Bombo Radio Western Visayas, ang amon nga Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival 2023. Based to sa amon nga Aklan Police Provincial Office, may aras ang kapin sa 2,400 nga mga uniform police officer ang ginalauman nga i-deploy diri sa Banwasang Kalibo sa pag-arangkada na sang ining in-person week-long celebration sang Santo Niño Ati-Atihan Festival. IT balantayan ini kay after 2 years magabalik na gid man ini nga face-to-face nga celebration kag kun sa diin may ara damo sang sorpresa ang ini nga bagong administrasyon sa pagpanguna ni Kalibo Mayor Juris Sucro kun sa diin kalakip na dira ang ini nga premyo nga nagabalor sang 1 million pesos para ina sa tribo kag grupo nga may aras ang pinakamaayo, pinakamarami nga costumes kag pinakamaayo nga sadsad sa kalye. Samtang dugang man nga balita diri sa amon subong adlaw magaumpisa na gid man ang balik sa normal nga biyahe sang mga aeroplano sa may bahin sa amon nga Kalibo International Airport kagapon
nagpangayo to sang pasaylo ang Civil Aviation Authority of the Philippines o kung kapaklan sa pagpanguna ni Engineer John William Puerte. Kay ti ginatos sa gyapon kagapon ang mga pasahero nga nagapabilin nga delay ang ilang mga flights sa may bahin sa ngamon nga paluparan. Pero ti nagpromesa man to siya nga ang mga airline companies may aras ang proper communication sa ilang mga pasahero nga na-delay kung sa din ang iban ginhatagan pa kung naga-demand gid sila sang accommodation sa hotel ti ginatagan man to sang libreng accommodation sa hotel pero ang iban mas ginpili man nga didto na lang magtulog sa may bahin sang Kalibo International Airport ti ang iban man nag-stay man nagtulog sa hotel kag ginatagan man sila sang libreng nga mga pagkaon. Samtang sa mamalagpuan man nga balita when it comes sa police report diri sa amon man ti nauli sa masubo nga balita ini nga tani plano nga pag-outing sang isa ka magpamilya sa may bahin sang Antique from diri sa Barangay Ochando sa Banwa sang New Washington diri sa amon nga probinsya sang Aklan magakadto tani sila dito sa Malumpati sa Antique ti pag alabot nila patabok na sa tani sila sa Antique agin harang sila sang ini nga quarantine checkpoint kay may mga dala sila nga mga karne sang baboy. Ti nagdesisyon sila nga magbalik na lang diri sa amon nga probinsya sang Aklan kag nagdesisyon nga didto na lang sa Banwa sang Nabas sa hurom-hurom magapatigayon sang ilang nga ekskursyon apang paglabot sa nasambitan nga lugar sa Banwa sang Nabas ay ti lumpok ang ilang kariton sang ilang elf truck kag naak aksidente ti kabilugan nga 28 ka mga pasahero ang naapektuhan kag damo ang gindala sa ospital kag duha man ang binawian sang ilang nga hulam nga kinabuhi kaupod ang 2 anyos nga bata kag isa ka 19 anyos man nga babayi nga ginkilala kay Monica Villanueva. Patay man ang driver sa gining elf truck ginkilala kay Raul Buesa kag ang iya asawa upod niya man nga si Merlita Buesa. Ang iban pa nga mga sakay mga pamilya manansala magpamilya malang manini sila pero syempre ang iban may mga asawa na kag mga himata nila kaupod man diri sa ini nga outing pamilya Villanueva, Tribo, Silvestre, Dilayas, Soria kag ini nga mga Keme Nales. Tiya muna ang mga apelyido sa ini nga mga magpamilya. Isa ka pamilya kag magilig bata, 28 tanan sakay sang elf truck nga nadisgrasya kagapon sang hapon sa may bahin sang Banwa sang Nabas. Kay ti holiday nga daan sa kagapon kag siguro dito tani nila i-extend ang ilang celebration sang New Year pero ang masubo-subo kay ti ini pa nga napatay nga 2 years old nga bata ang iya nga iloy kag amay confined parehas man kag kritikal sa may bahin sang amon nga Aklan Provincial Hospital. Ang kadam-an sa ila nga mga pasyente diri man sa Banwa sang Kalibo sa may Aklan Provincial Hospital pero ang iban dito man sa may Ibahay District Hospital nga which is malapit lang gid sa may Banwa sang Nabas kung sariin natabo ini nga aksidente. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April Bombo Radio Kalibo sa aton amon diri nga nagapanguna nga balita. Syempre magaabot na sa syudad sang Iloilo Bombo Radio Western Visayas subong nga adlaw Enero 3 ang mga delegates sa Top Level Management Conference 2023 sang Bombo Radio Philippines ang number 1 kag most trusted radio network in the country. Pagkatapos mano sang duha ka tuig nga COVID-19 restrictions kag epekto man sang pandemya tinutuyo dari Bombo Radio Western Visayas ang Bombo Radio Philippines nga mapasangkad pagid ang mga estratehiya sang network agud mapabaskog pa ang digital footprint sa pag-create sang digital Bombo Radio. Ti ang strategic planning conference magalawig ini Bombo Radio Western Visayas tubtob sa January 7 nga nagatuyo nga ti makit-an kun ano na ang mga nahimo sang network kag padayunon pagid
ang best practices sa areas of operation. Siyempre, pangunahan ini sang presidente kag Chief Executive Officer nga si Miss Margaret Ruth C. Florete kung sa diin gingastuhan mismo sang network ang aktibidad, pagkaon, akomodasyon, kag wala sang bisan sino man nga politiko nga ginpangayuan sang kontribusyon sa anoman niya nga pamaagi. So kadungan sa pag-umwad man sang teknolohiya, ang Bombo Radio Philippines kag Digital Bombo magapadayon man agod gati magamit ang mga development nga ini para mas sa mas masangkad pagid nga serbisyo publiko. So ang ini nga Top Level Management Conference 2023 ginabugosan sang kapin 100 ka mga network officers, area managers kag station managers sang 31 ka mga estasyon sang Bombo Radio kag Star FM lakip na sa taga Bombo News Center nga magatambong sa yearly planning session diri sa syudad sang Iloilo. So welcome tagid diri sa Iloilo ang mga delegates sang Top Level Management Conference 2023. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita diri sa may syudad sang sa probinsya sang Iloilo, nakagwa na ya Bombo Radio Western Visayas sa ospital ang 21 ka mga individual nagikan sa probinsya sang Iloilo nga tinakaangkon sang pilas sa nanari-sari nga bahin sang lawas bangod man sa pagpalupok, samtang may duha naman nga nagapabilin sa ospital. Sa data sang Iloilo Provincial Health Office, halin Disyembre 21, 2022, tubtob Enero 1, 2023, kabugusan nga 23 diri ang kaso namon sang firecracker related injuries. Kami diri sa probinsya sang Iloilo ang may pinakamataas nga kaso sang firecracker related injuries diri sa Western Visayas. Sa pagpakigangot man naton sa Health Service Delivery Division Chief sa Provincial Health Office, 11 ka mga individual diri sa amon Bombo Radio Western Visayas nakaangkon sang eye injury. 11 man ang may blast injury with no amputation, kag isa diri Bombo Radio Western Visayas ang may blast injury with amputation. Sa diin ang iya ikaapat kag ikalima nga tudlo sa nawala nga kamot, amoya ang otod. Kag tikadaman diri sa mga biktima sang palupok, Bombo Radio Western Visayas sa amon nagaedad 1 to 10 years old nga may 62%, kag 11 to 20 years old nga may 11%. Samtang sa iban panamon nga mga balita, nagmando na ang pamunuan sa Public Safety and Transportation Management Office sa mga traffic aids diri sa may syudad nga tutukan ang pagdeliher sa trapiko kag hindi magpamintaha sa mga motorista. Ini ang kasunod man sang mando ni Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa tanan nga mga traffic aids nga magbulig sa pagmanage sang trapiko kag hindi magtutok sa pagpamantay sang sala sang mga drivers. Tisunod diri kay Mr. Jack Kunlo, ang pinuno sang PSTMO nga timadamo ang mga complaints nga ilang nga nabaton nga ang mga traffic aids ang wala nagaobra sang ilang responsibilidad sa mga dalanon. Sa tion nga madakpan ng mga traffic aids diri sa amon nga wala nagaobra, ka nagapasirong lamang sa igad sang dalan, ka nagaulo istorya, nagachismis to abi sa iya nga mga kaupod, may nagahulat nga suspension nga tob-tob sa duha ka simana. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita, ang nagpalupok diri sang iyang armas arestado. Isa ini siya ka store owner. Napilas pa ning iya kasilingan kung sa diin naigo sang sang stray bullet sa may Zone 2 Barangay Rizal La Paz, Iloilo City. Tisunod dari kay Police Major Vala Dublan, ang hepe sa La Paz Police Station, natabo ang ining insidente samtang nga nagakatulog to bala sa ilang balay ang biktima kadungan sang pagsugalaw sang bag-ong tuig. Magluwas to sa Mandurriao, may ara sang isaman ka stray bullet incident na sundan ini sa sa distrito sang La Paz. So duha na diriya ka stray bullet incidents ang na-record dari lamang sa may syudad sang Iloilo. Kag ti sa liwat sa kalabanan sa mga nagkalalukpan amo ang mga school-aged children diri sa may probinsya sang Iloilo. Dra sa Bacolod, Bomboan, ano kalabanan nga mga edad ang nagkalalukpan dira sang firecracker
Diri sa amon sa Bacolod, amo tong hambal ko earlier, Bombo Lindsay, not so much, no? Ano lang gid ang sa police minimal kaayo sa police station 3 to napaso ti bata, Bombo Lindsay, and then wala naman so far. Sa Negros Occidental mayara 7 pero do lunsay mga kabataan actually, subong nga 2023, nagnubo pag ang mga firecracker incidents namon diri iya, Bombo Lindsay. At isa mo niya lain, nagtaas pag ang numero sa mga firecracker-related injuries kag lunsay mga kabataan ti sabayin sa PHO to. Luyag nila nga ti sa subong nga tuig 2023, dalon ang pagpangampanya sa mga eskwelahan. Agod nga mabuligan sila sa Department of Education. Dara sa inyo sa Rojas City, Bombo Reynante, kamusta mga pang-idaron nga mga nanging biktima sa palupok? Okay. Ang amon diri nga kuan, kaso namon sang firecracker related injuries Bombolense, nagnubo man sang 18%. So ang age group diri yara sa 10 to 19 years old, no? Mga bataon pa ang majority siri nga siyam ka mga balhag nga kaso sa Capiz Provincial Health Office namon. Pero sa nasilinta na, may isa kami ka kaso nga nabalaan sa Banwa sa Mindan nga wala pa diri ma-record sa bulletin, no? Nga latest nga ginpagawa sa amon nga Capiz page. So kung sa amon nga napulo na ning record nga naduga man tong isang katuig nga bata nga lalaki nga nagpulo to sa nga 5-star, no? Nga naglupok dason sa iya sini nga kamot. Pag-abot naman abi sa mga kuan sa indiscriminate firing, wala man sa may record ang amon nga kapulisan amuman sa stray bullets incident, no? Wala man na isang may na-record ang amon nga Capiz Provincial Health or sa amon nga Capiz PPO. So muni, at least nagapasalamat ning amon nga PHO nga medyo nagnubo-nubo gawa, no? Ang amon nga na-record nga firecracker related incident, pero sige gyapon ang ilang assessment. Bombolense. Maayo dara ya kay tinagdubo pero mas maayo pag ikuntani kun wala gid sang may ma-record nga firecracker related injuries. Dra sa may Kalibo, Bombo April, kumusta ang mga nagkalalukpan? May mga nakagwa na discharge na, Bombo April? Tama ka gidira, Bombo Lensi. Mostly sa ini nga siyam nga nailista sa kamon nga Department of Health kag kamanaman sa amon nga Aklan Police Provincial Office. Siyam ini, Bombo Lensi, mostly sa ila nakagwa naman kay why naman gid man sa mga patal nga lastro kag kadaman sa ila, Bombo Lensi, mga tigulang kay ini ang mga nabiktima sa mga insidente sang palupok, Bombo Lensi, diri sa amon tuman kalabanan mga hubog sabta nga nagapalupok sang ini nga mga bawalan nga mga palupok. Pero ginakalipay sang amon nga APPO kay ti may araman sa pagnubo sang ini nga nailista nga kaso sa amon sa ini nga siyam compare sang nagtaliwan nga mga dinag-on nga tuman kadamo kagway man diri, Bombo Lensi, sang may mga nailista nga mga stray bullets o kunini nga mga nagtalang nga mga bala. Unlike last year, may ara pa kami nga mga nailista nga tinamaan sa ini nga mga nagatalang bala, Bombo Lensi. Indiri madugangan pagibala kay padayon pagasulod ng mga reports salin sa mga local government units sa gasulod ang record sa may bahin sang Department of Health. Sige lang, alang na gid ang ako nga siya pwede makabalik sa inyo. Okay, sige.